kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. Isa sa mga persons of interest na natabo nga massacre sa Gardenville Subdivision sa Bacolod City ang nagsaysay nga kabahin siya sa natabo nga pagpamatay. Iya man din pangtudlo kung sanday sino ang iyang mga kaupdanan sa paghimo sang krimen. Yaring report. Di ba kapuli ka da? Dara ka kapuli? Oo, kapuli. O, ting ka sa kwatro. Sa video nga kuha ni Andy Miguel Cho, nangin emosyonal sa kagabi ang sabtanay sa mga hinablos ni Jocelyn Nombre kag sa ginakabig person of interest sa massacre nga natabo sa Gardenville Subdivision sa Bacolod City nga si Christian Tulot sang kagabi. Makapila siya kabeses nga ginapaako sa krimen pero makapila naman kabeses nga ginpanginwala nga may kahilabtanan siya sa massacre. Gabay sa mo tayo, wala ko gumawa kami sila. Si Tita Bingbi, wala nagpatong sino sa pagkita. Siya pala nagtuturo sa iyo, no? Nagpatong ka pala buo. Grabe ang buling sa iyo. Dusay lang sa dito. Balik. Parang di gawin ko mo na. Hindi mo ko isa kadugay lang naway kami. Way ko kung gaano. Sa ganda ito jo. Isa lang isa sa kanya si Jiba. Ako ko tampang nila. Sang aga, nagkambyo ang dapyas ang hangin. Iya naging saysay ang mga natabo. Hindi siya kuno ang nangamot sa krimen pero kabahin lang siya. Iya ginatudlo ang utod na Nombre kag Gemma Espinosa nga si Joel nga amo ang nag-una lampos sa martilyo kay Michael Espinosa. Sunod sa iya, naabtan niya sa Domingo sang aga nga nagainom Sunday Michael, Joel kag isa pa ka alias bro. Nagbinaisay ang mga ini. Ginbaklid nila si Michael kag ginlampusan. Nag-subungan tambag dalon siya sa So, sumay mo, buligan mo patane? illegal Paduli ka patane? illegal drug. Para masalbar ang imo may mata. Teka lang, armas din ka posisyon na Nagpatunga si Jocelyn gani ginwakli siya ni Christian. Pati si Gemma nag-intraman. Pati sila napanglampusan. Wala na siya makahibalo sang iban nga natabo kay nalagyo siya suno sa iya. Pero ang ugat sang tanan, kwarta. May utang abi si Michael kay alias bro nga 35,000 pesos nga among ginakuhaan nila sang illegal nga droga. tungkol sa items to nga ginamit nila. 35,000. Pila-pila? 35,000. Si John Michael may utang. Oh. Si Mike, yun tag si Joel, tag si Bro ni. Abot ko na ni Don. Kainom sila. So, nag-argumento ning duwa. May kata si Bro. Mananukot na ni si Bro. Okay. Di ni si Bro subong sir. Nalukit ko naman si Bro. Wala pa ma-establish kung sino ang nagpatay sa minor de edad nga nasapuan patay sa sulod sang balay. Kahapon, gindala sa Don Salvador Benedicto PNP si Tulot kag ginsaylo sa Police Station 8. Sunod sa PNP, may mga sachets ang shabu nga nakuha sa iya, gani gipasakaan siya sang kaso nga possession of illegal drugs. Sunod sa PNP, multiple murder ang pag-atubangon nga kaso nanday Christian, Joel kag Bro. Si Joel, yara naman sa custody sang PNP pero hindi maistorya kay sunod sa pamilya. May diferensya sa paminsaron pero sunod sa PNP. Sa korte niya na lang ini pamatud-an.